Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 8:06. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga matag palamati, welcome na diri sa inyong palatuntunan Aksyon Hotline. Nagamonitor na via Facebook Live kag YouTube sa Aksyon Radio Bacolod. May ara na kami channel, may ara na kami dira YouTube nga pwede ninyo pamatian. Importante, may ara lang kamo sa available nga internet connection. I-search lang palihog Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Hindi lang kami on air kundi online mabatian. Pwede man dira sa Facebook Live. Available kami, i-check lang palihog sa amon Facebook page kay dira ang link para sa live broadcast, hindi lang sa mga programa kundi nagalakip sa mga matahom nga mga drama. Aksyon Hotline. With Aksyon Henry Spulgar sa technical side, back up tag karon nga aga si Aksyon Dorel Cabato kag Aksyon JM Baikin. Ako naman Aksyon Artay Hupon checking in diri sa Miyerkules nga presentation sang inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Today is November 27, katapusan nga Miyerkules sa ika-11 nga bulan 2019. Aksyon Hotline. Ayos sa aton sini nga mga ka-aksyon. Standby sa pilag ka mga nagapanguna naton nga talakayan karon nga aga sa aton nga mga headlines. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sa headline number 1, ari ay update sa nagluntad nga sunog sa Hava Pension House. Investigasyon sang BFP angon sa gintunaan sang sunog tutukan. Aksyon Hotline. Headline number 2, bangkay sang isa ka lalaki na sapwan sa isa ka bakante nga lote diri sa Bacolod. Standby sa report ni Akson Alvin Grava. Aksyon Hotline. Headline number 3, opinion sang DILG angon sa hinyo sa mga sidewalk vendors sa Bacolod nga man nagapangabay sa syudad nga magkabalik kuno sila kung pwede sa magbaligya sa tion lang sang Paskwa o sa espiritu lang sining Christmas season. Ano diring opinion sang DILG? Tugutan bala sila? Basi siling kumaanad kung hindi naman makakahas. Aksyon Hotline. Kagiban pagigkaroon nga mga developing stories sa national, tutukan man ang ining panibago karon nga lulukdohon sa mga empleyado sa pribado nga sektor ang luyag ipatuman kag aprobado na nga increase sa balayran o kon monthly contribution sang mga miyembro sa pag-ibig. Aksyon Hotline. Ari naman panibago naman nga increase ang tuyo sini para kuno nga magmayo man ang benepisyo sang mga nag-retire
kag mga miyembro sang pag-ibig. Pero ti sa mga gagmay sa sweldo, siling nila mo amon nagilan nga ang amon sweldo. Ang ginasaligan sa amon adlaw-adlaw nga pagpangabuhi ilabtan pa. Mga detalye sa nibantayan sa balay ng pagpangalagad sa inyo pala tuntunan aksyon hotline ginabuksan taman karon nga aga nga aton sining nga text hotline para sa pagbaton sa inyo mga mensahe 0938-225-5017. Naginang aton sa nga text hotline 0938-225-5017. Kaduan ta gilayon ng patrol. Update ni sa nasapuan ang nabangkay sang lalaki sa isa ka bakante nga lote. Sino bala inin anong background sinilit sa Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin, good morning, please come in. Aksyon na art nakilala na ang bangkay sang isa ka lalaki nga nasapuan sa sulod sang kakugunan mismo diri sa Purok Lirio 2 no barangay Takuling. Ang iya sining pamilya naka-identify diri sang sining bangkay sang biktima. Unta ang pangalan. Ma'am, Aksyon Alvin, dali lang. Ang inang Purok Lirio ang ginambal mo sa Takuling, anong mga landmark na? Anong lapit na nga lugar? Unhan diri aksyon na art sang Bacolod Adventist Medical Center sa may Purok Forest Park bala aksyon art pasulod diri sa may Forest Park. Dira gali. No, kung magsulod ka sa Forest Park, dira magyan mo kay ti ang bakante daw sa tuo malang nada. Iya sa aksyon na art ang bakante diri sa may tuo galing kay Kundi may medyo sulod rough doon. road kung magsulod. Gambot subong way nakuabi ka balik to eh. Kasi Rough road gyapon aksyon na rough art. road gyapon kay amo na ginareklamo GM dabla kung magkuan siya mag-date sa Forest Park ka daw ka rough road. Dira gali nga lugar. Yes sir. Diri nga Sa lugar tuo. mismo na- Sa tuo. Sa tuo ayon. Kasi maliko ka sa may tuo ayon. Naibaloan mo ning parkingan action art. Sang Parkingan? mga salakyan, parking area sang mga salakyan Okay, nga nagabiyahe correct. sa Kuling. Oo, diri dampi action So na balikon dira sa parking area, makita ni siya or hindi? hindi siya makita sa may parking area action art. Kay kung Kung nara ka diri sa may parking area, hindi gali kitaon ning bangkay? Yes sir, hindi ni siya kitaon ang bangkay kay ari ni siya sa tunga ayon sang kakugunan. I'm sorry to say action art pasensya sa mga nagapamahaw. Sang ginpalapitan naton although may ara na police line, nag-ara na sa advanced state of decomposition action na art. Ang Sige, bangkay proceed. sang sining biktima. Ari diri action na art ang pamilya man i-confirm ta kung anong pangalan. Daya ma'am, anong pangalan sang imo sining himata ma'am? Anong pangalan niya? RJ Espinazi, RJ Espinazi. Pila edad ni RJ? 26. Ano ni siya? Sultiro? O, Diyan ka mo exact nga lugar, ma'am? sa Sibukaw, sa Banago. Sibukaw Banago ay Sibukaw, kalayo. Barangay Banago. Ma'am, Why ka na nakalabot live? diri? Galag kita direction art. Aga live, Action GM, ara ko no ga live. Ma'am, anong nga kalayo diri sa nasapuan? Alin sa dito? Di sa alin dito? May tabuon, ay sa tangob, sa kuno din dulong, dito sa Markada, ya kami tabuon, sa way man sa nanugid, sino ya tabuon. May tabuon? Halin siya sa Barangay Tangob. Pakanto diri sa may Bangga Forest Park. Oo. So, bali, diri sa may Forest Park, may tabuon siya. Lugar, ma'am. Ma'am, pila sinang mga upod niya ni? Ma'am, Ang nagdulong si Bukaw, Barangay Banago. Ma'am, Tatlo nakalabot siya dire. Ma'am. Ang galag kita direction art. So, bali, nagpanaog lang siya dito sa may Bangga Forest Park. Ma'am, anong nga kalayo dire sa nasapuan? Halin sa dito. Di siya halin gid exactly. Sige, ma'am. Halin siya sa Barangay Tangob. Pero Action Alvin, initially, nakita sa pulis, since kayo na batian ko, ang initial nga interview mo sa Hepe, siling niya may ara, siling Sir Bonilla bloated na gino. Sorry, kay tiara na sa advanced state of decomposition. May mga pilas, may mga open wounds na nakitaan sa bangkay? Gina-check man subong action art ni Police Major Elmer Bonilla kung bala may pilasin ni sa lawas pero bloated na siya action art at kung si Sir Bonilla pagani ang pahambalon sorry to say pero yara na gino medyo lain na ang kolor sang bangkay sang biktima. Normal na kay given na no? Maintindihan na sa public when you say advanced state of decomposition, ti lain na gid ang sitwasyon niya eh. Pero
nanuman, may balatian ni siya, may masakit siya nga posible why siya ginhungod patay or basig atake siyang balatian niya. Why na-mention siyang pamilya? Amo na ang investigaran subong sa mga kapulisan si Sir. Sir, initial ba si Mira? Alang-alang action art amo siya ang investigador. Ginahulat na lang. Aray nagabot naman action art ang mga miyembro katapos ang scene of the crime operative para magpatigayon man sang investigasyon. No? So hindi pa ma-determine subong sa pulis kung bala may ara sang foul play sa sining pagkasapo sa bangkay. Yes, sir. Amo na sa action na art, hindi kita ma-determinar ma-determine sa mga kapulisan kung bala may foul play ni halin sa pagkasapos ang bangkay. Although, as the family itself na nag-identify na, no? Sila mismo nag-identify sa nila sining mata. I-check biliwat, basi kung okay lang family. Kaya isang Friday, kung naglakat ni siya para mag-attend sa birthday party, no? Dito sa Tangog, gamo na way nakapauli. Yes, action art. Tama na ang try taman base mangin available naman ang iya sining pamilya. Sino ganin liwat ang ngalan niya? RJ. RJ ari ang amay no sang victim. Sige. Hindi lang anay. Hindi lang kuno anay action na art abay na ang pamilya. Anong ganing apelyido, ma'am? Espinacy. Soltero, no? Soltero, action art, taga Purok Sibukaw, Barangay Banago. Tagay do kalayo, halin siya sa Banago, nag-attend birthday party dito sa May Tangob, nga adra siya sa Puan, amo itong inang aligasyon nga may tabuon. Sinong tabuon niya? Amo na action na art, taga-luyag man nato na hibaloon, kay base man sa panaysayon, diri sang iya sining himata, kay may tabuon ko mo. Mangkotong tabi si ma'am. Ma'am, by the way, ma'am, sino itong tabuon niya at kung tani, mamaw? Baye, laki. Baye ni siya, ma'am, laki. Why man balatian ning si wala RJ? Wala balatian si RJ? Wala. Ano ang personalidad siya imo pa? Ano, ma'am, utod mo pa isa? Action na art. Pakaisa niya. Why man ni siya kontra or ano? Why? Anong Why personalidad action na art? Ano ang personalidad siya imo pa? Ano ma'am, utod mo pa isa? Oo, bali anong personalidad sini? Buot siya, no? Anong personalidad siyang imo pa isa? Ni art. Pila edad niya? Why ni siya ga eskwela? Buot na ni siya. Oo, buot lang siya action art. Kasama, lugar. Pamilya, malaki na Huwag ka eskwela pa ni si RJ? Why na? Ano ni siyang klaseng kilala man din naman sa inyo sa Barangay Banago? Sige lang, no? Kay ang aton malang dirikon bala na, no? Gid exactly, no? Ang reason sini nga ti sa puwan siya patay da, balagin patay hungod or disgrasya, aksidente pagkapatay niya da, amo nang way pa ma-determine subong, ma-establish. Yes, sir. Wala pa ni action na art ma-determine sa aton mga kapulisan. Bisan kagina si Police Captain Elmer Bonilla ang na istorya taman anong gitranggo niya? Police Captain or Major? Kay na Major ang mention mo. Sorry, Police Captain pa, no? Captain pa. Police Captain Elmer Bonilla. Pero wala pa, sunod sa iya, wala pa gid sila siyang na-establish pa so far sa motibo. Instead, ang identity pa lamang sa victim paagi sa pag-identify sa iya mga pamilya o kondinata nga nagkariman din sa lugar. Okay. Sa motibo, instead, man siya nakakita diri mga kabataan nga nagahambang man sa pag-identify. Diri kag amo ni mismo ang pamilya o kondimata nga nagkariman diri sa lugar. Pagka diri ka, ma'am? Oo. Sige, be. Paano yung nakita na? Si Sir. Sir, taga diri ka mo, sir, no? Oo. May istorya tabi, sir. Paano mo nakita na? Paano mo siya nakitan, sir? Paano mo siya nakitan? Yung pingitan naman, sir. Parte ng baho, sir. Parte ng baho? Oo. Okay. Tapos? Yung siya, pingitan naman, sir, Mali perti ang baho. Yung pingitan naman, sir, Nga lugar, gaano ka mo, paano ninyo na ibaluan? Ang hapon pa, sir. Ha? Ang hapon pa na. Kahapon pa, mga nanong oras nyo na kita kahapon? Wala pa, sir, gabi pa ng baho, sir.
so ting ganon. Kahapon nakita. Nakita nyo na ni wala pa. Buhay pa, sir. Ano ang napadya kayo una? Baho lang. Oo, baho lang. Bao lang. Doon sapat, sir mo. Ang baho yan? Oo, doon sapat lang daw. Oo, tapos. Yung ita na naman subong, sir, nga aga, sir. Galit tao, sir. Tao. Tao na. Oo. Ano ning sitwasyon kuno pagkita nila may ginasuksok pa man nga panapton, kumpleto pa man ang ginasuksok niya? Kaya suktong bayo, sir. Buhay na sa bayo. Short na yung bilang, sir. Anong color sa short niya? Anong ko? Oo. So, short na lang bilin. Oo. Buhay na siya pambabaw. Buhay, sir. Ay sila kita to may pilas kung ano. Ita na naman subong, sir, nga aga, sir. May pila? Galit tao, sir. Dali, Tao sir. na. Uy. Malaki. Sa baga, dari. Ano sitwasyon niya? Pagkita nyo, anong sitwasyon niya? May suksok. Kano? Suktong bayo, sir. Kano? Buhay na sa bayo? Hayo yan lang na. Bilang, sir. Hayo mo na lang ni Ano color sang short niya? So, liwaton ta, ang nakita ni mga pilang tindang short na lang bilin. Dali, Buhay na siya pambabaw. Sa liog, kag sa abaga. Baga, sir. Agi sang posible slash May slash nakitan ka kung mo sundang. nga, pilas, Ginsundang ayan. Baga, sir. May pilas. Sa diin dampi ang pilas. Balo, sir. Ah, dako aw. Kita ko lang sa baga, dari, sir. Ano pangalan mo gani? Ano? Kano? O, si Kano Wala Action ba, Art. sir? O, si Kano. Wala ba, Ayaw sir? mo na lang ni Kano. Pertinya O, ba, so oh? liwaton ta ang nakita ni mga pilas din dampi. Sa liog, sir. Sa liog. Okay. O, Kay gusto ta ni i-check mismo sa pamilya, kabalo ka may report nga ini siya ambot kung ma-confirm na karon sa family nga may pagka-feminine ni siya mo. Dako Yes, na pilas actually niya sa na liog. hambal to kagin action art. Hambal Kasi sa ni may sang ilong na. interview ita kagin nga babae. Sa may Ano ang balya? Ha? Agi. Wala ba, sir? Amo nang isa sing question. Sinong tapuon niya da? O, Action Art. Bala si nagsulod ba sila sa Ayos Kano, Forest no? Park? Ah, Bala nag-istorya pa da siya kag amo na siguro ang mission sa pulis da checkyaron kung sino ang nangin kaupod niya nga last da. Yes, action na art, no? Yes, Okay. actually So, kung sini, ginbutan nga na sang police line, actually. Kasi may police line na dito sa lugar mismo, din dito na sa Puan, ang Agi. bangkay sang nga biktima. So bali-alin ka skilidalan kundi medyo lapad ng ila parking area da. May portion nga may mga kugon. Yes, sir. Didto siya gali sa ubos gid nakita. Sa babaw pa action art, kung Sa halika babaw. sa may parkingan. Oo. Okay. Dira siya Yes, dampi action na sa art, tunga no? mismo sa sining kugunan. Kung nagapasulod ka sa Forest Park, wala ini sa to. Kung pasulod ka sa Forest Park, ari ka sa tuo ayon. Sa tuo. Liko kagid sa tuo, diri mo na diri na makit-an action art ang parking area sang mga jeep bala. Diri Yes, sila sir. ka parking sa Proclerio 2. Okay. Sa may Forest babaw Park, pa, diri ka Action Art, parking ang kung halika sa may parkingan. pila ka mga drivers. Okay. Dira siya Diri man dampi gawala sa sang tunga mga mismo pasahero. sa sining Kaya tingala man gani diri ang mga drivers. Kabatsag man sila sang kung pasulod lain ka nga sa odor, no? Forest O kung Park, baho abi nga ari yung ka sa kininga tuo na ayon. batsagan. So subong selection art, Liko hindi kagid na sa kita tuo, makapalapit. diri mo na Okay. Kung butangan makita mismo, ang action art ito na ng kita sa parking sulod sa area police sa line mga pagid, no? jeep Para pala. hindi man mahamper ang Diri investigation sila sa mga ka-parking katapo sa sa Proclerio. Okay ba si mga Parking, evidence na nang gamit sa crime ara pa dabla? Yes, sir. Actually, pagpadulong natin dito, antes na kita nag-action art, ginusisa man natin. May nakitaan pang kita dito ng chinelas. Chinelas. Chinelas, yes, sir. May chinelas dito sa lugar. And ara pagid siya sa kasigunan, wala lang nato nakuha ang action art exactly kay may police line pagid. Sa sulod, kuti may police line na diri sa ato nahamtangan, sa lugar pagid sa insidente, ginbutangan pagid sa police line action art. Dito sa may area nga nabutang to nasapuan ng bangkay niya, may malapit nga balay na. Wala gid action Wala art. gid, no? Why? Bakan. Sige, may ari diri nga malapit nga balay, pero konkreto ining balay, pero dako taas ang gira sini nga pader. May pader. May pader pagid diri. So may tendency kung may ara grapulay or may ara linalisay nga tabo, basi hindi mabatian to sang piyak balay to. Yes, sir. Lapit na. Hindi na mabatian o kung posible kung nano oras pa ni na tabo diri naton man mahibaluan, although kay kaginalan sang aga na sa puan or hapon ang sila ka mga pumulo diri mga kabataan na binakabatsag na. Kung nadula siya kay ang initial ng information na baton ko daw November 22 siya ay kapauli. 1, 2, 3, 4 ikalima sumong adlaw. Oo. And Do mo amo gina lawig na ginaya.
Yes, Oo, sir. kay Sa as pana, kay gini alleged na sa mabatian pamilya, kung Friday pa ni siya posible nagdula. na Okay. Nagpadulong sa tabo barangay diri na Sangop, to nag-attend sa isa mahibaluan, ka birthday. although kay And then kinahanglan after sa sa aga, birthday, sa may hapon, nagpadulong mga diri kung sa diri, Puling. mga kabataan Diri sa may pinapatyan bangga sa sa Forest mga tabo. Park. Diri action art nga may nagtabo as alleged kay tatlo sila sa isa ka tricycle sang gindudong siya diri mo. And may Oo. gintabo And, sa diri. after 5 days, sapuan na lang sa diri action na art. action art, Oo, no? kay as alleged sa nasapuan na sa lang pamilya, kinilingid Friday niya pa ni siya nagdula. Okay. Nagpadulong sa barangay Tangob, nag-attend sa isa ka birthday. Then after sa birthday, may nagpadulong diri sa ginhambal Puling. ni Kano, Diri may sa pila may sa liog, bangga sa kag Forest subong man sa Park. kining abaga. Diri Ma-check action naman ni Karon. art na may nagtabo as alleged kay tatlo sila sa isa ka tricycle sa gindudong sa diri mo. And may gintabo siya diri. Diri na action Anong oras sa gani ko na naglakat na sa Forest nasa buwan Park? na lang sinilingid nga aga. Kaya alin sa birthday, possibly na hapunan o nagabihan mo? Makakuha pa kita sa pinaka-rated nga Kwaon biktima. to tani ang family action art kag Sige lang kay ti nagpamalibad na, ang no? pamilya siguro nagkontak naman ni sa mga grupo ya kay kuwaon to to isa dira nga dapat tutukan sa pulis. Kay sino birthday itong ingkantuan niya? Oo. Nga, Oh, kag dito halin sa birthday, sinong upod niya nga nag-travel pa kadto sa Takuling? Kay pati Oh, kalayo ganun. na yung Takuling kag ang Forest Park. Oo, kay tatlo sila sa tricycle action art mo. Tatlo sila. Oo. Na- Sinunin duha, nga upod niya. Okay. Oh, sino ni? O, sinunin nagtabo sa iya. Anong oras, pi? Oo, kay tatlo sila sa tricycle. Oh, basi may mga cellphone pa man daw siya nga sino nin duha nga upod nga ma-recover bala sa Oh, aton sino mga ning authorities nagtabo sa iya? nga Anong manginlead oras, no Pete? sa ila investigation. Yes, sir. Isa pa na action art. So, base makakuha kita sa pinaka-latest investigation in relation sa pagkasapos ng bangkay ni RG Action Art. Aha. Yes, sir. So, rekta diri Isa sa pa na area action sa art. So, base Forest makakuha kita Park sa pinaka-latest with action na ni Kiraw. Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Salamat gid Action Alvin graba sa patrol subo-subo man ni ho. Lapit na o 5 kadlaw na kun isipon tagid kay why siya makapauli last November 22 meaning basi birthday ni bala 21 amo pa nang gusto naton nga establish no kay ining si RJ alias JJ Espinasi 25 years old sa sitio Sibukao. Why siya makapauli last week pa mo? Ti sa kalawig sa bisan mga friend niya nga nag-upod siya kadto to sa Takuling. Why gid nag-worry? Kag nga why man nagapanugid abis pamilya nga mo ni nagkadto kami to. Kung may upod gid man siya. Then question ang tricycle ngin sakyan sino to? No basi may ideya man na to. Or sino upod niya nga nagkadto dira sa area sang Takuling? Ay bago na naman nagremen nga nagluntad diri na diskubrihan karon lamang nga aga kun way nagpanimahong biktima bangod ara na sa state of decomposition didto pa iya kag nadiskubrihan sa mga residente according sa nakakita may pilas sa liog kag abaga. Ano ayan ang madalom nga motibo no kon mayara sang foul play sa kamatayon sang victim no ti makita mo pa man bisan pila na iya kadlaw nagligad kon ginslas or ginbuno ni siya sa liog kag sa abaga tindi man na iya siling mga madula na siya gilayon o hindi na makita yang sapo nagambal nga may pilas sa liog kag sa abaga. Wala toon karon ang latest investigation right after nga ma-process ini sang scene of the crime operatives o kon SOCO. Anong madalom nga motibo kag nangin rason sa pagpatay or kamatayon sang biktima. Tutukan lang diri kay pala pinakaron sa patrol with Action Alvin Graba nga ara dira gihapon nagatutok sa Purok Lirio, Barangay Takuling, Syudad sang Bacolod. Pagbalik ta dugangan tani ang aton sining nga mga presentation kag ang mga mayor na nga topiko nga aton tutukan. Action Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio.
namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
wala pa mati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipanaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Good morning mga ka-aksyon. Ini naman si Aksyon Dorel Cabato. Subong aga mayara ko sang i-rekomendar sa inyo pinaka-epektibo garantisado inyo gid masaligan nga produkto. Ini among Santon Plus Herbal. Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:46 na sa aga. Pabalik na rin sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Good morning gali, may lang pag-monitor this morning ang nagatutok na si Rafael D. Soy kag Nanay Herminia Rodero sang Barangay 3. Di ni siya Aksyon Nixon ng Barangay 3, di ni siya Bacolod City. Salamat gina, mayigid nga pag-monitor. Morning man, may lang nga pag-monitor kay John Flora Mercurio, amuman kay Jopre Piliado, no? Kay Gato Raid, Precious Nichel, Glisi Hipilano Tuazon, kay sister-in-law naton, Ami Labuson Tayhupon, Bowie Julingo, Rex Ramos Jr., thank you gila, Charo Bindanilio, sakay Julito Padilla Palier, Enting Biboso, John, nabasa ko na, Toto Eduardo Espiliogo Jr., Roger Lamason Baladhay, Nelda Siguansi, Rodney C. Carmona, Kapitan dira sa Barangay Sumag, good morning. John Renel Sustinto, Neri Istaniol, Rodel Taligatos de los Reyes. Oy, paring John Renel Sustinto, kumusta ka na? Joseph Pacifico, Gary Lake Manzanida Liza, Jolie Sera, Anggong Argel Anchita. Hi, Colonel, good morning. Manit Poblador, Lodjones Jopido, Doprian Siriaco, Paring Chupoy Magbanwa dira sa China, Sir Andy Delgado, good morning man, sa Japan. Amoman kay Idphil Isparagusa Balibadlan. O sir din ka na sa Insubong. Nini Gilieo, Nad Forsky, okay, Danis Lafor, musta ka na? Lorito Pirono, Paribibing, good morning. Jovel Sidel, Station 1 Commander Gamonitor man. Sir Roger Montalvo, Ronali Sulinap, Ami o Rosalyn Grati Peruelo, Rinaldo, si paring Albinio, Rosalyn Grati Peruelo, Gamonitor man. Sir Jared Isquilia, the newly promoted police officer. Martin Gonzales, Bibing Virgie, tiyak ko magwapa morning, salamat kit sa pagmonitor. Paring Basti Jeremy Girin, Crisalita Bat Mateo, John Joel Sabay Batos-Batusan, ang hepe sa Bago City PNP, Dindong Di Guzman Severino, Sir Dindong, din kasumong na-assign, sir. Thank you, gida. Alma Ferrer kag Sir Edel Juntan, Sir John. Morning, Sir Edel. Mayugid nga pag-monitor. Alas 8:48 nang iba ninyong maminsay sa aton Facebook live, karon na lang dugay-dugay, no? Now, kahapon isang katrahedya ang natabo diri sa Bacolod nga nagresulta sa 6 ka mga persona ang nagkalamatay matapos nagluntad ang isa kasunog dira sa may area sang Hava Pension House, no, sa Dalan, Gonzaga. Alas 4:30 pasado, no, mga amo-amo sina nga mga inoras sa mag-umpisa ang sunog sa ground floor sa nga mga building. Now, tisunogid halos hasta sa 4th floor, grabe ang aso kahapon ang lawig sang sunog nga until 9:30 more or less, no, sang gindeclare nga fire out, under control, kag late na actually napapanaog ang 6 ka mga persona nga nagkalamatay o kon mga bangkay. Ti subo-subo ni. Now, after sang tragedy, may mga nagkantong mga opisyalis no less than the city mayor. In fact, karon nga aga, may schedule for press conference si Mayor Bing Lunadia
Ako ga-expect ng iban diri nga mga government agency, like for example, the Bureau of Fire Protection, ipatawag o kung mangin kabahin sa sining press conference. Now, ang isa lang kawala pa ma-establish until now, ano gid ang ginhalinan, no? Sang sunog. Ibaloon ta ina kay Sir Boboy Plotenia, ang Bacolod City Fire Chief. No kay gusto naton ma-establish ina mo, kay hasta subong ka pamangkot ang publiko, ano gid ang ginhalinan sini. Bala matuod nga may hungod nga nagsunog sa motorsiklo. Bala faulty wiring. Or nano nga sistema nga nagtuhaw ang kalayo. Nga may mga motorsiklo nga arada, kag nga ginaalaw ina. Now, second, gusto taman ni maluon, gikan sa Bureau of Fire Protection, kon bala mayara sang fire alarm, no? Ang building, kag kon bala ang sprinkler na nung tabo nga why ini mag operate na. May sprinkler gid man, may CCTV balang lugar. Now, hindi kita gusto nga maglumpat gilayon sa konklusyon, pero dapat ni mabutang ta sa proper perspective. Since nga tiaryo, inisigurado mangin ay opener naman ning trahedya diri sa aton sa Bacolod. You know, Bacolod is nagasugod na subong nga mag-develop. Damo sa mga high-rise building nga matamat ginatukod. Damo sa mga daan nga building nga gina-retrofit. Meaning, why siya ginwasak kag ginpatindugan liwat? Ginakay ulam lang building. Now, may tendency nga kung kaisa mga amo sina ang sitwasyon sa building, may ara tendency nga ti kung hindi maislan ang mga linya sang kuryente and all, ti basi kung pwede nga tunaan ina sang ginatawag naton nga sunog. Now, at the end of the day, dapat ang investigation sang Bureau of Fire Protection may baluan tanay kung anong natabo sini. Diri kita bilang refresher o kung bulig na lang sa mga kaaksyon ta kung paano makasurvive sa sitwasyon katulad sini. No, kaya hindi available Sir Buboy sumungi to discuss about the latest investigations sa Bureau of Fire Protection. Anong pwede man kag medios posibleng imuon ta? Kag amuning reason man, nga kagapi ganigin mention man ni Sir John Marie Vargas, nga may meeting siya sa mga safety officers, sa mga pension house, sa mga hotel, sa mga call center, sa mga hospital, kay ti kabaluka sunog lain na iya mo kapin pa kun uli ka na imo katalupangon nga perti nakadamol sang aso. Kapin pagid kun kagabihon, kagaagahon, magtuhaw ang sunog. May tendency nga mawadaan supply sa kuryente, meaning wala ka siligang sugay, ti madulom. Tinanong himuon mo karon, ang pinaka-the best nga himuon mo, kung matrap ka sa isa ka, halimbawa mataas nga building, puwira palayo lang nga masulit, diri sa Bacolod, ano ang pinaka-the best mo himuon, agod nga makasurvive ka? Online sa hotline. Online sa hotline. Sana silang ko napakaronan ko ang investigation kay may press con man si Mayor Bing, sigurado gid nga dito Sir Buboy amo na guro nga why hindi siya available for the update. Pero we have Sir John Marie Vargas. Balikan ko lang siya karon nga aga. Sir John, good morning. Ara na siya. Sir, may nga aga, liwat? Good morning, Art, may aga. Sir Joms, nagtawag ko sa imo kay Ari, may insidente diri sa bahin sang Bacolod no ato kahapon ti subo-subo to, may anom nga mga nagkalamatay and then nadalahig pa noong tag-iya bata niya kag-iya sini nga Iloy. Sir, ang investigation tugyan ta na no sa Bureau of Fire Protection. Okay. Pero initially nakambal man Sir Buboy kung ano sir ang gintunaan o nangin rason sa pagtuhaw sa sunog, ay pagid? Wala pagid. Actually, may meeting hindi karon upod ni Major Plotinia. Okay. Ito nag-create si Mayor Bing kahapon sing daw task force. To una matun-an kay Jabali ang pag-attender sa similar nga kaso sa aton para sa kahapon. Okay. Sing plano ano imuon para hindi na maliwatin yung mga insidente para sa kahapon.
Sir, dire kita, no, bilang advice kag kabalo kita nga hindi lang sa during calamities ang ginatutukan nimo kag sa kadugay na sang experience halin pa sa province until nga diri nagsaylo sa Bacolod. Pwede ta sir mahatagan pila ka tips ang aton matag palamati if in case may mga sitwasyon katulad sini kay as I can recall, siguro natin may background magita sa itong Card Zone 17 nga kamo mga nagkandak trainings kawayan. Kati amo na, kinanglan, makuob ka, umapa ka, kay hindi man nagalabot ang sunog sa pinakadalom sang floor, abisay sa building. Pero mga sitwasyon nga mo ni sir, nga sa idalom nag-start ang sunog, ano ang mga tips nga pwede naton matudlo sa mga pumuluyo naton sa tion sini nga sitwasyon, agud makasurvive? Well, at siguro ang isa ka importante no, usually ang isa ka bisita o dumulong abi nga star sa hotel. Kina-advise ka namo kung pwede. May ara na dahil sa pertahan sa hotel masami ang kuan mo ang location sa exit. Amo ning kwarto mo dire ka makadto, amo ning alagyan mo. Amo na masaming masamigay na kalimtan sing tao nga basahon. Kaya mo nang direksyon mo. Kahit kung kung ka-insindi ka na sina, pag matabo pa paro ba sini, kabalo ka magkamang, no? Kaso kung may sunog, hindi ka na i-art mag-rikta, tindo, kahit haklo mga so. Nabutang na instructions na natanan sa ng card ngayon na, ng safety card, nabutang sa kada hotel. Kag di nga ba diretso? Ako gani, at so na mag-call pa sila, nalantaw ko pa din ng lagyang, nalantaw ko pa ito kung di lang ang exit ngayon wising obstruction para base kung ilam lang nila butang-butang for requirement na ating Department of Tourism in ang safety tips ngayon na. So amo na dapat ang himuon nila para sa aning taas nga building muna. Usually in this sa taas meron na sa exit area gidya kanto sa evacuation area. Kaya requirement man asing law nga dapat kung mo na taas ang building mo kung multi-story building may duwa at least duwa ka exit area. Ang butangan sing depende na sa kadamuon sing tao mo. Okay. Now, ang exit naman nga door o ladder na may takos man na siya. Depende ako na kung hotel may takos na siya ano kalapad no. Kaya depende na sa occupancy sa isa ka lugar. Kaya maka-accommodate at least makapagwa ka 60 ka tao sa isa ka minuto. Amo na usually common na being requirement o based on safety standards nga nausar naton. I don't know kung nausar na sing iban, but ang usually amo na 60 ka tao sa isa ka minuto. Okay. Now, halimbawa, sir, matrap ka sa isang ka building, although may anak ka ginuyatan, familiar ka na abis ang fire exit, pero by the way, kapon ang fire exit, ang requirement siya nga dapat may stairs, sir, no? Nga lagyan mo panaog sa dalom? Kuha na siya usually art ng still ng stairs. Nga akong why na gamit, saka na siya. Saka na siya, correct. Kahit hindi naman pwede niya tag mo na para sa kawatan mo. Nga dramaging kawatan. Dramaging kawatan. So actually mo na common sa panimalay naton, masami. Nga ginawa ito na baral ng balay para hindi explode ng kawatan. No, kung masunog, hindi matakagwa. Tungod ang pambaral na to, no? So, mo class art ang safety kag ang security sa tao ang isa ka lugar. Okay. So, usually stairs na siya. Itong natabo kahapon, sa ulado ko ng lugar, kasi used to work there in ang Bascon Hotel. So, early 60s. May pilanad art ka, atong daan kaya nga design, bali, may kompleto na art sa kuhan mo sa exit sa likod, sa kilid, kag sa tubangan. I don't know kung naaway ko kabalo kung ano inspection nila subong. Pwede ka muna yung common nga requirement mo. So, kung ara ka sulod halimbawa sa kwarto, no? Why ka na chan sabi nga magwa, hindi nagid magwanta ang kadamulon sang aso. Number one, ang siling mo, makamang ka kung din makadto, no? Kung din ka, posible ito makalabay, nga hindi ka madali-dali, nga makadiretso ka tuya sa fire exit. Pero sir, ano ang basic siya naman? Well, kung sunog siya, kagum masaulo, bingin mo lagyan. Ang advice na mo da kung makakuha ka tani da sing tuwalya sa mo kwarto da mabasa ko siya antes ka magwa. Andin kamang kapagwa antes ka mag-address yung pagtan mo, ilang taon mo na yung mga doorknob kung mainit kung hindi, no? Pero hindi mo siya pagkapan ka daw kapot la kundi mo lang ang sa babaw sa kamot no bla para hindi kayo mainit, makuhan ka mainit. Ano kuko mo? Kung mga batya ka init, hindi
hindi ka na makagi, kasi sigurado pag abri mo siya na Ara ng kalayo. may go kasi backdraft, sunog ka, insigida. Kahit ang art kon may sunog, sa 21 to 26% sa oxygen nakaon sing kalayo mo. So, why ka nakwaon nga hangin. So, patumba ka, patay ka din, insigida. Now, okay, granting makabri ka sa putahan, kamang kapagwa, kung masaulo mga lagyan mo, dira ka kamang asa dito. Kaya ang aso art sing sunog, pasaka niya mo. So, may clear ka na at least mga 1.5 feet nga clearance nga sakang aso. Nga libre ka sa hindi masyado kadamo lang aso nga makaginawa ka, no? Kamang hindi naman sila nga daw buaya ka magkamang nga dasige, basi may bungguan ka mablaya nga kung may kalamang man to. So, depende. Kaya isa mayara, simpo at hindi ka nakita mo, especially kung naning closed building. Okay. Nga pares ning tabo kapon. So, lantaw mo na, pero at least mayan na kung kabalo ka, abas nga mo advice per me. Inang para istorya sa una ni Pangking Bilbao, bla, maglantaw sa lubi, ibang kalantaw sing beauty. Siya yan nalantay, basi may paklang kung lahing sa babaw, kaya mahimulugan. Naman ng safety tips nga, lantaw na yung sige, dakit lantaw mo lang yung kwarto, nagwapong kwarto, why kay kilantaw, din nga ang amon evacuation area. That's the point siguro, nga kinakalanon gid, ang imo sinituyo, nga mag-training sa mga safety officers, sa mga pension houses, sa mga hotel, para may idea na sila ka makabuligid mismo. Well, actually, ang hindi na ni-training, kaya ti-train hindi sila tanan. Kaya ito ni ako, talit tuyo, sing last week pa, nga, pati sa Linog, Blayard. Kasi para maglinog ang hospital, paano sila kapadayon sila pagbulong, ang hotels din nila butang ng mga turista nila. Pero ito kapon, Australiano, naduwag pa sa mo ng Australian Embassy. Nakakamusta kung kamusta itong Australiano nga sa Riverside, no? So, amon isa ka mga consideration na lang taon namon. So, init ang akong dalon na lang namon ng participate, but basically, ang akong tuyo tani, nga mag in preparation sa mga amon nga grupo during an earthquake. Earthquake to ya. Earthquake, pero tingting mo na lang mo pati isa naman na evacuation man nagyapon natin. Correct. Which is important, kung kapin pa sa mga, ang Bacolod City nga daan subong, ang mga high-rise building nga nagatulubo-tubo, do mga matyagan ko do, kadamo na gidya sa ginapatukod, which nga dapat ni ang public man mismo, mangin aware, ang mismo mga mga customer nga gina-expect naton. Well, mo na isa sing na-consider na mo. Actually, ang ining ang kwan kahapon, daw ay opener, abi liwat, no? I-consider ka sa una, process mo lang permit mo, safety inspection, amo na bla. So this time, guro, titutukan ka din nga, basi kung kay bla, may ara mo lang sa ako, kaya sing permit, pakita lang pagkatapos sa inspection, balik naman ang dating gawin, ngayon mo naman lang sa stock room na ang exit area mo, na ang sistema. So basic, isa sing suggestion would be a continuing inspection sa lugar nga may feel critical sa ila lugar. Sir, wala to naman karon ng press con na Mayor Bing upod kay kay Major Buboy Plutenia no sang Bureau of Fire Protection so that makahatag bagid sila dugang nga ma-update parte sa sining trahedya nga nagluntad sa Bacolod. Thank you so much for the time, sir. Okay, Action Hotline. Now, Ari ay ini dapat sabto ni karon number 1 sa Bureau of Fire Protection kag Office of the Building Officials. Ano ba lang natabo kag ano ang sitwasyon sa sining building, no? Why pa nalabot kung ano gid ang gintunaan sang sunog? Man kung pamatian mo ang mga tao nga nakalabay ito, nga nakakadtuto, nga nakabati-bati istorya, lain man ang ilay ang pag-interpret kag ang ila sinisuspisyon kung ano gid ang natabo sa sining sunog, hindi na ko magpadalom na kay iyan sa mga proper authorities nga mag-imbestigar kung ano ang gintunaan sa sining sunog. Nga nagkalamatay gini sila, nga nagkalatrap gini. Inaguro dapat mablastar sa Bureau of Fire Protection na karon, no? May kay kabalukati dapat may mga fire alarm system ina mo. Kay nang kung may magtuwaw nga sunog sa timprano pa lang, kag jutay pa lang ang kalayo, ma-inform na, ma-alarm na ang imo sining mga bisita, halimbawa sa mga hotel, kag sa mga pension houses. Di ka balog akong isa, halin pa na sa travel, ang iban nga mga customer, di kapoy, dolipong, gikon makatulog, na nga bisan pukawon, mga budlay ka magpabangon. Action Hotline. Now, ang question, ang compliance bala sininila,
kay bisan ganing Vice Mayor sa Bacolod, Vice Mayor Elcid Pamilyara nagambal sa ngiti. Amo na ning tiyempo ho, nga si saon mag-inspeksyon kita liwat building. Oh, may order naman gani ang DILG nagligad to nga i-check na madaan nga mga building nga mahibaluan ko ng compliance nila sa pagpapag-on sa ila sini nga mga building nagsunod bala na tiway na iya pasubong hindi kay ang aton masaming pamatasan reactionary kita mo kundi kita lukpan di kita maggiho tiya mo ning hindi na kita gusto nga may finger pointing o may tinudloan ay sinong dapat masulon diri sa sining sitwasyon kag trahedya ang masubo lang yang realidad kay may mga nagkanamatay may mga kabuhi nga nagkaladula sa sini nga sunog. Now, Office of the Building Officials, ang pamangkot rin sa ila, tinano na-check nyo ginmanda, kung may CCTV ginman, tigaling kung pating CCTV to, ang monitor siguro kagang memory kung may ara ginman, basi nagkalasunog man to. Pero ini nga mga sahi sang sitwasyon dapat karon kung mo maging tukod agin man nga task force amo na lang na amantayan ta no kung ano ang ila sinhimuon and no less than the city mayor kay kanugon sang isa ka ordinansa nga subong may CCTV ordinance kung ano na lang nga ordinansang nadumduman kag ginaaprubahan pero kung way ginaimpatuman o ginaimplementar ti amo nang guaya balda tiya mo ni isa ni ka-challenge, ang pamangkot nila, obo kag Bureau of Fire Protection, consistent kag ang matutuod nga inspection nga istrikto, ginapatuman gidman sa mga building nga dapat kung wala sang pagsunod sa standard nga requirements, hindi pagatagan business permit no? Ang mga dalagko nga mga building ni, nga kadelikado bla, sa tion sang sunog. Ang isa pagid ka factor ti daan na siya mo. Ang mga ginbutang dira nga sadtong 1960s pa, no? Ti medyo lawig-lawig na mga material sina ti namit ginausap o kun namit gina kun kanon sang kalayo kaunon. Ti ina siya pamatian ta karon with the Bureau of Fire Protection nanong ila investigation. It's not all about the money or damage sa sunog, pero ti ang kabuhi nga nadula sa sining insidente. Nagabuhilog kita sa kalisod sa pamilya. Manog December pa ho. Makon mo na iya. Tag kon may aragid man sang responsable o kung hungod nga nagsunog, halimbawa, kung tuod ni ang report nga may ara sa nakitaan una dito nga nagsindi sang helmet, may mga aligasyon nga muna gagin naboy ang helmet sa motorsiklo nga mo to nagkadab-kadab gagin tulaan sa sunog ti dapat maimbestigaran ka matumod sino to para mapasabat sang krimen nga nahimo krimen ina mo para madula ang duda sang tawo no kun wala gid man ti sorry ini magaserbing leksyon kag eye opener kon paano ini malikawan nga insidente diri sa syudad sa Bacolod. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio.
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuiligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Standard Time, alas 9:23 na. Gagawon ko lang ni siya, ho. Yari na, may nadakpan na. Akto nga nagapamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Sino ayhan ang nadakpan? Oplan Dako Promo. Sino yan nadakpan sa patrol sa Aksyon Alvin? Graba, Aksyon Alvin. Aksyon na sa diri sa area sa nga purok Masinulon extension barangay Punta Taytay imugid programa ang ginapamatian sudon ta ba si tatay duha gali sila ka paurok-urok pamati sa imo. Sir, masulod ko hinahinayan ta lang jutay ang monitor sir. Sige, okay sir. Ano galing nga naman sir? Sinon Tinapunan. O pilang edad sir? 65. Esawa? Wala. Soltero. Action door, soltero si Sir Sinon. Pero may apo ka na. Tama po. Damo na ako. Anyway sir, naktohan ta ka nagapamati sir sa Aksyon Radio Bacolod. At sir, ari ang imo nga premyo. Isipa ang imo premyo. 1, 2, 3, 4, 5. Sinon, Tinapunan. O pilang edad, sir? Nga Aksyon Radio ang imo ginapamatian. Esawa? Kay halit po na soltero. akong ipamatian. Action door, soltero si Sir Sinon. May apo lang pero may apo ka na. Tama po. Damo na apo. Anyway, sir, naktohan ka nagapamati, sir, sa Aksyon Radio Bacolod. At sir, ari ang imo ginapamatian mo. Pasaming ginapamatian mo. Magluwasin ni sa mga programa naman. Ano pagit? 500. Ang tapon kay kisa galakat ko sa tumag tapon drama ang buwan ng jakbalaan ako mga unpansigid man galin sa action art no damo kisa sang ginapamatian but anyway sir ano mambol mo sir ikaw ang amo na pilian subong nga aga may premyo ka pa temprano ang pamaskwa sa Aksyon Radio Bacolod. Damo gid nga salamat sa Aksyon Radio. Sinon Tinapunan. Si Sinon Tinapunan Aksyon na art, no? Salamat gid. Direkta diri sa area sang Punta Taytay. Ang aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Tubtob sa liwan, madamo nga salamat sa inyo nga pagpamati o Plan Dako Promo. Ayos, sa ibang way malabutan ti monitor patunuga lang inyo sining nga mga radio set sagod nga inyo mabatian o mabatian ini sang patrol namon nga nagalibot kag amo ang mga dakop sa inyo. Aliway nag good time sa aton sining nga pagpangalagad Dr. Alfred Spearmangosteen Capsule. Kung blood sugar, ari ang ideal nga mag-inom sa isa kapsula antes ka nakaon for better o kunami nga absorption. No? Ang isa gid nga ginapabugal diri sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea, may complete vitamins and minerals from A to zinc. Vital supplement nga ginakailangan sa aton lawas nga hindi makuha sa adlaw nga ginakaon. Ti kung magkaon ka, kabusog ka lang, pero ti kung why man ini content nga makapabakod sa imo immune system, ti nada. Action Hotline! A perfect combination para sa maayo nga kondisyon sang lawas. Pasensya gidaway kumalabutan kay Tito Bubong Salinyo, kag siya sining nga ti ayon. Good morning. Salamat gid sa pag-monitor. Way na tapanahon diri sa aton na pagpangalagad with Aksyon Henry Spulgar sa technical side, backup sa Aksyon JM Baikin, kag Aksyon Dorel Cabato. Kung naman Aksyon Art Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!